Unsa to nga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agumangin gabay sang imo pagpanglakaton. Inibala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling kabala nga ini, isa kamilago, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga palamang kutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamu may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga misteryo, sang kabuhi. Sa itong panatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Wala lang mahibalaan ang paglikad sa kinuig. Subong, 16 anyos na si Liza. Kag manog tapos na siya sa high school. Wala pag-ihapon ako sang escort sa among JS prom. Ano kay halos ang mga lalaki sa among eskwelahan doon nagalikaw sa akon. Wala sila sang gana nga magpares sa akon. Ay, apo. Gintudlo ko na sa imo. Ang bahin sa amo sina nga mga bagay. Bisan sino nga lalaki ang gustuhon mo, mapahigugma mo. Pwede ko pala gamitin ang picture niya sa amon class picture, Lola? Ugaling kagamay lang sad to. Pwede na ato, apo ko. Kun amo, suguran ko ng akon buluhaton na. Madamo man taneng gusto nga mag-escort sa akon. Apang ginaunahan lang sila sa mga classmates ko ng mga chismosa. Maraghiwit ko no ako. Kani, nahadlock na lang ang mga lalaki kay siling isang iban ng mga estudyante sa campus. Do iyas ang anghel ko nung nawong ko. Kado iyas ang Diyosa ko nung lawas ko. Kaginang rason, kung nga halos nagkakaurungan ng mga lalaki sa campus kung magtulok sa akon. Kadagakadala ko no sila sa akon mga mata na daw nagabatsyag sila sa katuyo kung magtulok sila sa diretso sa mga mata ko. Kagang akon mga bibig, mapula, bisan wala ko nag-lipstick. Kag mas nagagwa pag itang kapula, tungod ko nun sang malapor sila na kung akutis. Kag si Paolo, ang campus heartthrob, among gusto ko nga mangin escort sa JS prom. Kani, hindi ako mag-usik sang Tiona. Kag sigurado, mapatay naman sa kahisa
ang mga nagakontra sa akon ng mga babae sa campus. Oo, anak. Mabakal kita sang matahom kag malahalon nga bayo nga gabiton mo sa inyo JS. Bawo ah. Salamat gid pa. Aba. Abugado na si papa mo. Kag madamo na ako sang napadaog nga mga kaso. Gani mahatag ko na ang anuman nga gustohon mo. Batuot. Oo, Lola. Kami ni Paolo ang nagdaog. Ako ang prom queen, kag si Paolo ang prom king. Ay, apo. Dalipay ako para sa imo. Kagdako ang bahin mo sa kadalagan ko nga ini, Lola. Hindi ko malintan. Kag si Paolo, wala gid ako maguna-una nga mapahayag siya sang iya paghigugma sa akon. Kaginbaton ko siya. Gani, kami na sugod subong. Bye, Lola. Mabilin ko naman ikaw, ha? May klase pa ako, eh. Pero hindi ka magkabala ka. Mapauli ako na yun pagbuhi. Para nga, makaupod naman kita nga do, ha? Si Manang Aileen ang anay yung bahala sa imo, ha? Sige, apo. Paalam, apo ko. Paalam. Cellphone ko, nag-ring. Uy! Si Manang Aileen na nagpanawag. Hello? Nang? Oh! Ano? Si Lola? Oh, Diyos ko! Diin! Diin siyang ospital gindala. Sige, sige! Kagtuan ko siya! Iha, wala na si Lola mo. Nagpahuway na siya. Diyos ko! Hindi! Hindi! Lola! Pila ka semana na nga nalubong si Nanay Minyang. Apang daw hindi pagid mabato ni Liza. Gawala na si Lula niya. Kag naluoy na ako magtulok sa iya. May naghibi naman siya. Pabayaan ko lang siya. Pabayaan ko siya nga ipagwa ang kasakit nga ginabatyag niya.
Alay ka. Nadumduman ko si Paolo. Ang nubyo niya. Sugod sang nalubong si Nanay Minyang. Wala ko na siya makita nga nagabisita kay Liza. Nga aayhan? Ah, basi kun masako lang siya sa iya pagtuon. Siya nakabalos sa akon. Napiyaran ko sin nga si Mana. Do halos doon na kami magkaupod nga doha. Bisan mag-text man lang, kamagpaibalo kong diin siya. Wala niya ginabuhat. Last ko na lang ininga mensahe sa iya. Kung hindi pagin siya magbalos, tinguhaon ko na lang magkikita sa iya. Dapat nga hambalan namon ang nagkakatabo sa amon nga duha. Tanggo din cellphone ko. Ba, nagbalo si Paolo. Basahon ko. Nabutang diri sa mensahe niya. Nagapangayo siya sang pasensya. Tuod ginatapos na niyang relasyon namon. Narealize niya ko no. Nga hindi kaliya kong babae nga para sa iya. Paolo! Nga nabatas mga sakit to ng banatiyagon ko. Karon pa nga nag-alalaw ako sa kamatayon ni Lola. Kasakit! Kasakit, kid! Lola! Sorry kung naistorbo kong pagpahuway mo. Apang wala ko sa iming pautosan sa ginabatsyag ko ang kasakit. Tungod si Papa, nangin masako na sa trabaho niya. La? Nga mo sini. Kundin pa nga mahiwat na ako sa nga ako ni ka-18th birthday sa Sabado. Amo pa sining natabo. Kasakit sa regalo ni Paolo sa akon. Hinwasak niya ang kasing-kasing ko. Ano palang buhaton ko, Lola? Ginahigog man kugid si Paolo. Natudlo ko na sa imo ang dapat po nga buhaton, apo ko. Hinali ko lang ang naningal ang tingog ni Lola. Husto, nakaibalo na ako sang buhaton ko. Nakaibalo na ako. Ano ini? Ang akong guya? Gintubuan sa madamo nga punggod? May, wala pa man ini kahapon ah. Apang subong pagbugtaw ko.
nagadagsa ang mga punggod ko. Kalain tulokon. Kaya ang mga punggod, kinsampuan pagid sa mga punggod. Yak! Ano pala natabo? Nga nakaangkon ako sa musili kadamo nga punggod. Paano? Makadto ako sa doktor. Ipalantaw ko ini para mahatagan ako sa nagakaigo nga bulong. Wala gid sang alibyo, Mig. Amo man gihapon. Mig, ito na niya. Pero hindi ayan, may labot din sila isa. Ha? Oo, Mig. Nakadumdum ka sang elementary pa lang kita. Hindi ba lagi na bantog na sa eskwelahan natin nga manughiwit ang lula niya? Ha? Oo, Mig. Hindi ayan, naakig siya sa imo, kiginbrikan mo siya. Mabuot sila isa, Mig. Hindi niya mabuhat inaasakon. Mig, wala at ka ginapilit niya magpati ka sa ako, no? Pero nga hindi mo pagtilawan, no? Magpakigita ka sa iya kung magpangayo sa patawad. Pero wala ako sa pamatuod nga siya naghalit sa akon, Mig. Hindi mo paghinambit ang punggod mo, eh. Hambalon mo lang na konsensya ka kaysa text mo lang siya ginbrikan. Oo. Oh. Tilawin ang bala. Ate, sige. Nahuya ako. Apang tilawan ko, Mig. Ang akong guya? Nagtinlo na? Wala na ako sang nakita bisan isa ka punggod? Si Chad. Tawagan ko siya. Sugiran ko siya sang natabo. Ote. Ano blang siling ko si Imo, Mig? Manugiwit kitang kaliwat ni Liza, Mig. Bantog na manugiwit ang yalula sa buhi pato. Kagkaroon nga patay na siya. Sigurado nga si Liza ang ginbilinan niya. Daw hindi ako gihapon makapati, Mig. Para sa akon, nagipikto na siguro ang bulong nga ginhatag sang doktor sa akon. Napiyaran ko. Sugod sa nag-ayong punggod ni Paolo, doon nagdistansya na mga kilala kag mga abyan ko doon sa eskwilahan. Paghalos, wala na sa nag-imbitar sa akon sa party. Ningin sibil na lang pagsapak sa akon mga kilala sa akon. Doon kasubong bala nga. Naadlok sila nga ma-offend ako. Kaghiwitan ko sila. Hindi ayan, tiyo na. Agod kalintan ko na lang ang tanang naging tudlo ni Lola sa akon. Ang patahumang sukong sa itong sugiranong kisa itong palatuntunan. Mag-misteryo sa kabuhi. Number 1! Mundo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast! Paradio! Pagod!